Ang sulat ni Tuto para kay Papa B. Isa ka adlaw nagapungko si Tuto sa guha sang ila balay, samtang nagatanaw sang iya amay nga nagapapauli halin sa obra. Basa sang singot ang bayo ni Papa B kag makita gid nakapoy siya sa iya guya, pero nagapangisi gihapon ini pag-abot sa balay. Papa, naapa mi kakapoy, pamangkot ni Tuto. Nangisi si Papa B kag nagsabat, kay gusto ko nga may maayo nga kabuhi ang akon pamilya. Wala pa gid nahangpan ni Tuto ang kahulugan sa sabat sa iyamay. Pero samtang nagadako siya, nakita niya ang tanan nga sakripisyo sini. Ang aga pa lang nakabugtaw na, ang gabi nga uli nakapoy, kag ang mga tion nga ginapalabi sang iya amay ang ila panginahanglanon antes sang iya kaugalingon. Isa ka gabi, nagsulat si Toto sang isa ka sulat. Dear Papa B, salamat kit sa tanan nga imo ginhimo para sa amon. Sang una, abi ko normal lang ang tanan na amon na baton. Pero subong nahangpan ko nga bunga gali ini sang imong kakapoy. Paghago kag paghigugma. Bisan wala ka permi nagahambal sang imong mga problema, kabalo kami nga banamo ka sang kinabaton nga kabudlayan para lang hindi kami maapektuhan. Papa, ikaw ang akon bayani. Hindi tungod nga perpekto ka, kundi tungod nga wala kang nag-untat sa pahigugma kag pag-atipan sa amon. Palangga ka namon kag salamat gid sa tanan. Sang nabasa ini ni Papa B, nagtulo ang iya luha. Hindi tungod sang kasuko, kundi tungod sang kalipay nga nakita niya nga ang iya mga sakripisyo wala gid nakaligay sa tagipusoon sang iya anak.